Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:59. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Farming Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayang gabi, Action Bay. Sa aton mga listeners, mayang gabi. Ari, iatag naton lakat sang aton tiyempo. Sini nga gabi, Lunes kita karon, Oktobre 11. Oktobre 11, tuig 2020-21. Aha. Unahon ta ang aton 24-hour public weather forecast, no? Action Bay. Ang mayara severe tropical storm si Maring, pero ang nagaapekto diya sa aton amo ni ang Pugada, ang southwest monsoon. Nagaapekto diri sa nabagatnan sang Luzon, diri sa aton sa nakatungdan sa Kabisayan kag subong man sa Mindanao. Parehas ang pagbuno kagabi sang 1:00 hasta 2:30 hasta kagahon ara pa. Although si severe tropical storm is category 3, si Maring nag-intensify, ara siya sa 155 kilometros na sidlangan na bagatnan na sidlangan o kung east-southeast nga pari Cagayan. May persa pa ini siya nga hangin 95 kilometro per ora. Ang madlo siya sobra 115. Kag nagagihon ni siya nakatungdan sa sulod sang 20 kilometro per ora. Dito lang siya, Action Bray. Pero ang epekto ya di ang sirkulasyon nga trough sa aton amo ni ang southwesterly surface wind flow. Amo ni karon ang epekto ya ang advisory kag inasang pag-asa alas 11 sang ugto madamol pas gapon nga pagulan aton ni mabatyagan sini nga kagabihon. So tani hindi lang matabo ang natabo kagabi kag gintunaan ini sang naglandslide. Rain-induced landslides dito sa Salvador Benedicto. Yes. No? Amo ni siya ang tugaya. So ang balantayan naton di ang ulan, no? Ang ulan kay siling sang pag-asa moderate to heavy to at times torrential, no? To at times intense. So muning balantayan naton karon sa tunga gabi o kun karon sa kagahon. So ang dito sa extreme northern Luzon mabagyuhon ang Chimpo nga tugay ni severe tropical storm Maring. Muni mga lugar sang Batanes, Cagayan, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ilocos, ang mga kaprobinsyanan kag northern portion sang Isabela sa extreme northern Luzon ini. Ang maulanon nga may pagmadlos nga huyop sang hangin halin man sa gyapon tugan ni severe tropical storm Maring ari sa Central Luzon sa iban nga bahin sang Cagayan Valley, Ifugao, Benguet, La Union, Pangasinan, northern portion sang Quezon kag Polillo. Upod na ang Calaguas Island, extreme northern Luzon kag Central Luzon. Ang iyang bati-bati subong ni severe tropical storm Maring. Diriya sa Metro Manila kag sa aton diri sa Kabisayan, Mimarupa kag Kabikulan sa iban nga bahin sang Calabarzon ang Zamboanga Peninsula, BRRMM bangsa autonomous region for Muslim Mindanao, kag Suksargen Magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan, kag pagpanagoob. Kag ang iban nga bahin sa aton kapungsuran nagapabilin nga may pagulugalom, ang kahawaan hasta nga magalumon nga aton kalangitan. May naligwin ini nga mga pagulan. Kag diri sa aton Western Seaboard sa Kabisayan ang aton localized forecast, Western Visayas, kag Negros Occidental upod na ang Bacolod City. Nagapabilin nga
magalumon sa gihapon nga aton kalangitan may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Ara kita sa kasarangan hasta sa may pagmadlos nga huyop sang hangin, maghalin na aminhan nakatungdan pakadto na pagat na nakatungdan o kung northwest to southwest nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan, may takos ini 1.2 hasta sa 4.0 metro ang aton nga astronomical tide. Kag alauna 45 karon sa gaon ang aton tao 1.8 sa sininga gabi ang hunas naton alas 6:56 no 0.5 metro ang kanabawon kag alas 5:32 sininga hapon nagdunod si haring adlaw magabutlas kini siya alas 5:29 basaga. Ari kita 25 hasta 30 degrees Celsius o kung 77 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. So ang balantayan naton aksyon Bray ay hangin, ang ulan lang pagka mutik ka kagabi. Sige lang yung ulan, subunok sang ulan, mauntat siya pero kadamol, no? Galinupad ang tanga, ginuwa ang mga ilaga. Oo, way hangin, pero ang ilang advisory kagapon sang Pag-asa is south westerlies karon southwest monsoon. So amo-amo lang ni sila kay ang southwesterlies or face wind flow ang pugada ni bagyong Maring amo ni ang ikog-ikog ya. So amo ni ang makusog-kusog nga halit sa aton. So paabisuhan naton mga listeners dira sa kabukiran, halong kamo dira sa mga matipyok o kon mapilason nga mga lugar. Sa kilid sang baybayon ng aton coastal shoreline sigurado may storm surge ini. Yes, correct. Kag sa mga kasubaan, higad sa kasubaan. So halong kamo da mga aton mga kaaturan nugay anay hindi gid magpaibitar palaot sa kalalawran. Correct. Nga nasandig ang aton tiyan sa sininga pangabuyan sa ibaylo naton nga aton kabuhi, no? So muna aksyon bay lakat sang aton nga timpo. So far, sininga gabi. Amo man nang bulabalantayan tagid mga landslide gabi. Oo, sige. Si Vulcan kanlaon daw kalmado naman niya. Dason frequently ang tayog naton dito sa Sipalay masami na ya, Jeremy, no? Kag ti ang aton nga threat subong amo lang ni si southwesterly surface wind flow tuga ni southwest monsoon. Action right. Sige. Salamat gid Sir Gan. Good evening. Ano tabo kay Sir Gani man. Last size na sa aton sila nga pagpangalagad. Action firing line. Daligid lang tirahon direction an kay namuno to ni Sir Gani Republika nga landslide ang dapat aton balantayan subong kay sako gidya kag makusog ang ulan ni bagyong Maring. In fact sa DSB may aras ang kahoy nga natumba no kag nagbalabag sa dalan Don Salvador Benedicto. Diri sa Bacolod may araman kay nasang aga kag may ara man sa DSB sang natiphag gidya nga duta nga may ara sang establishmento nga nagatungtong. Action firing line. Amo na ning ginakakulbaan ko action hands mo sa Don Salvador Benedicto kay nga sa pagkadamo na sa mga establishmento nga ara na subong nagapakibit sa mga kilid sang kabakyasan. Action firing line. Oo, sa Don Salvador Benedicto subong sa pagkadamo na sa mga balay-balay sa kilid sang bakyas nga akong ginakulbaan o ginakulbaan nga basi bla magkalatiphag ini. Baw, ari sa aton nga linya hunahon kani. Ginuna ko gid kay para maka-relax maning alkalde sang Don Salvador Benedicto. We have Mayor Markslin de la Cruz. Good evening, Mayor. Welcome to Action Radio. Good evening, Action Brian. Good evening. Mayong gabi sa tanan nga nagakamati. Yes, Action Brian. Kay nakitaan ko gid Mayor no kadamo sang nagalinapta nga mga litrato sa social media. Kag isa sa nakalitrato pamilya ko man nga may kahoy nga natumba sa tunga dalan, may natiphag nga may ara sang tiil sang establishmento nga nagahawil-hawil na lang. Daw ginakulbaan ko suling ko tani dili ni magdamo pagid ang magtulungtong da sa kilid bakyas basi anong matabo sa Don Salvador Benedicto. Anyways, kumusta Mayor? Ano gina nagluntad kay naman? Una sa kagina sang aga Action Brian no. Aga pa makusopsik na.
Gipabalo ko nga may kina-rescue na sila sa isa ka establishment dira nga may mga may mga guest sila. Wala na nakagwa kag nangayo tabang kay ang landingan balas ang hagdanan na tiphag way sila kapanaog kay mahulog na sila kung kuan. So karon mayuman kay alerton naman ang aton nga rescue kay halin pa sa kagapon nga daw makusog ng ulan kag hangin sa aton kag mabugnaw gid alert man sila so through social media na nakabaton kita informasyon kaging katuan na yun sa aga. Tapos ang tiningaman nga hapon bago lagi ko kahalit sa opisina mga around mga 1 o'clock something may natumba man nga dira man lang gyapon Action Brian sa puro Kulase. Kulase, oo. Natumba nga kahoy nga natumba gid ang poste Action Brian kay makusog ang hangin. Yes. So pilagid ka tulutiphag ang nagluntad mayor kag pila ka kahoy ang nagtumba sa DSB gid so matutal. Hindi pa po kakondo kag isa man lang to kagina ang nakita kag report nila. Galing kay siyempre wala ka responded ayon ang aton nga kuat kay may light pa nga kuryente. Ginulat pa ang taga Sineco gid kay siyempre. So temporaryo mayon kay alisto man ang aton nga ang Sineco kapag responded ayon no kay ginpastop na lang na yung traffic tabok kay tabok gini sa dalan ang kwarto tapos ang kahoy tapos may kuryente pa. So amo na siya Action Brian ang natabo. So hindi magid lang maglawi kita pero nagulat-ulat mo lang mga motorista nga nagalinabay pero nakatikayon man dayon kasi siyempre makadelikado man sa tao naton. Mabasahan ko pero ka ina sa social media kag nagpinanawag man kutos pamilya tada. Ang balya limpa kahapon medyo makusog-kusog ang buo sang ulan kag may dalagi diya nga huluhabyog sang hangin. Likot mo na resulta tumba ang kahoy ano. Anyways mayor ining natiphag abi nga may ara sa establishmento. Ang patiphag ni diri sa dalan lang or maporsyon or didto ya sa bakyas gid mismo mayor. Dito ni Action Brian sa bakyas. Kaya mo siya makusog ang ulan grabe no. Halin pa sa kapon sang aga. Siya nga ako niya ginhimo at temporaryo pagkasaradahan na kaini nga mga establishmento. Tapos man may memo man ako sa engineering sa pag-section anay no. Sang ini nga mga no kasi pato kay ang ginalandingan ng hagdanan ang natipag pro konti ang bilog na building matipag problema gid no. Correct. Patikap ko gid sa engineering kung ano ang mga mitigating measures akong aprobado sila ang mga construction dira Action Brian. Okay, sa prangkang istorya, ang ini mga bulubakyas da so na mayor nga makita dalagko lang nga kahoy. Kung linglingon mo sa dalom, may mga atop na to sa dalom kalik may mga establishmento na no. So, na Action Brian kay napatilaw kami tree planting. Dito sa pakadto sa nursery. Tree planting ito makita mo ang banglid sa kabukiran sa San Salvador. May mga atop na nagaululhot. Balantayan man ni Action Brian kasi kiti katahom di pa sa Sangbio. Pero kung makala lusno da sila karon da kag may mga kala disgrasya da karon whether we like it or not Action Brian may salabton din kami nga gobyerno lokal Action Brian. So maybe gro isa na ni ka ang natabo nga tiphag kay na way man ato siya so that nga ang engineering mo office dira makapang isa-isa na gid usisa palayo lang no. What if biko magtiphag na may customer may ara sang pamilya dira abi nga nagakaon-kaon or may nagatulog-tulog kay kabalo ka do damo nagimanta mga hotels da subong nga nagapakibit sa kabakyasan ta amo nang ginalikawan naton mayor ano. Yes, Action Brian ay actually ito nabigat yung mga 2 ka bulan may gipasit diri somewhere sa Pandanon kay daw amo man kaso dali kay ato gani to nagkadto ng tao naton nga papuliko na sila sa pangakit ang customer nga muna ng sitwasyon nga kwan man pagkita sa tayan Uy, baka muna kulbahan sila. But anyway, ipasira natin to at sa subong wala pa sila mag-open kaya wala man sila sa mitigating na sila nga establishment Action Brian. Anyways, ato mga kahoy nga natumba kay na mayor subong pasabol naman ang aton sining highway da naway naman problema halin kina sang aga no.
Yes, Sunday. Aha. Okay na to. Ang imo panugyan, Mayor, sa taga Don Salvador, sa nagapatukod sa balay, sa mga establishmento, dapat i-comply gid kay para may araya sa authority nga maghambal advice nga inyo ini pwede ini. Mayor, go ahead. Sa tanan, no, nga mga establishmento dira sa kilid, no, kahit hindi makamusangin po, brand nyo da, ganito yung mga kamudira, pero patihog lang tanungon, kay obliga kami pagpasira sa ninyo mga establishmento, kung may mga nakakaiko nga pirmado sa mga lisensyado nga mga structural engineer, kay para manisato tanan, kung magnegosyo, tarungon man, no, kay ang amon hindi pa niya para sa ginansya sa banwa, kundi mula na action guy. Aha. Mayor, salamat kid mayong gabi ka, mabuhay ka, Mayor. God bless. Mabuhay man action Brian, God bless you. Action Firing Line. Okay, ginuna ta lang si DSB Mayor Marcelin de la Cruz. Mangod sining nagluntad nga landslide dito sa Don Salvador, Benedicto. Kaya simple lang ang landslide action an nga bulobakyas lang bi. Ang landslide may nagatungtong nga tiil sang establishmento na tikon marusnak na karon pating balay da. Action Firing Line. Kapag kadamo, ginan subong sa Don Salvador, Benedicto, way kita yung nagakontra sa ginatawag nga development, ha? Way kita yung nagapugong sinakiti, mayo managani ang development, dira kay ginakabig, ina nga little bagyo sang Negros Occidental, nami ginaya nga istorya kon parte tourism ang pagahambalan, no? Pero kon magpelatindog kamuda nga may wala sang kumpleto nga mga papilis abi, alin sa banwa dira, plus pagid nga daw kadelikado sang sitwasyon nyo, tindi na manami, di ba? So dapat nga isa-isahon nyo gid anay ina. Sige? Action Firing Line. Lasitikin sina sa aton siri nga pagpangalagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City, GC6 na, subong adlaw, Lunes kita, Oktubre 11 na 2021. Mayara na gid lamang sang 75 dias ang nabilin kag Paskwa na. Kag 82 dias ang nabilin, maga-transfer na naman kita sa panibago nga panghangkat sa aton kabuhi sa tuig 2022. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Bukas na aton siring Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga ka-aksyon. Ang aton siring text hotline 0963-7570874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tublas Nuwabing tak na sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba na nagalinagumbang nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? I-try naton nga manambot karon ang patrol sining isa iya ka lalaki gindakop matapos ginaligar nga ginlugos ang iya sini pakaisa. Bao mo gini mga animal nga batasan sang tawo. Action Firing Line. Way nagidya sang way nagida. Way nagid kamo kadtuanda sa Bacolod City Public Plaza nga mga pwede nyo mabayaran kag ipautwasan sang inyong katuntuhan. Action Firing Line. Pating pakaisa nyo, amo pang target nyo, ano? Bao, sining ni mga tao, pandemya, pasubong pigado pa, binastos pa. Action Firing Line. Ang ibang nga balita lokal, maka-aksyon dito ya sa Banwa sang Ibi Magalona, ari maka-learn kita sang lessons mga ka-aksyon. Sining isa bala ka ini isa bala ka persona nga ginlabo samtang nga nagakatulog igo sa iya sining nga liog. Action Firing Line. Nga ginlabo ini siya kay kwan siya Action James obraya panunlog bla ginabuli ya pirming upo dia sa trabaho te goro tinakan ang upo dia sa trabaho nga sagiya ka hikay sagiya ka buli sunlog kun ano na lang kagabi pagtulog niya way bla nga linabo yang sagi ka sunlog siya ti ara subong ginabulong sa hospital. In short, ang aton but silingon, hindi magpatama sang panunlog sa iban nga tao. Action Firing Line. Ang iban nga balita, makaksyon dito ya sa may Pontevedra, isa ya ka siman, hambal sang pulis daw pila pa lang ka simana nga nakapanaog halin sa barko, nagpalaligo kahapon upod ang abyan, nano man kay mo ya nga nagkadto sa medyo
medyo malayo-layo man guro sa beach nga to, nalumos, bo patay gid ang siman nga iniho. Action firing line. Ang mga balita diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon, suwong iyang gabi sa aton sini nga pagpangalagad si Action Dale karona. Ibalita ini kay si Pau Sibla, amo ning anak ni the late iya nga si Councilor Elmer C. Wala pa sang ihibalo nga may ginrekomendar na gali ang NPC sa pagbulos sa nagtaliwan sini nga amay. Ang ginarekomendar subong amo ang ika-13 iya nga konsihal, nagpapili konsihal sa 2019, ika-13 ini siya, no? Nga amo iya si Marlon Solido mga kaaksyon. Action firing line. Samtang kapin sa 1,200,000 konsin mil ka minor di edad, nagaedad 12 tub 17 anyos, target nga bakunahan. Batok iya sa COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Action firing line. Ang mga balita iya sa probinsya with Action Marlon Hinavia karon dugay-dugay, tanan nga mga kandidato sang San Carlos City sigurado na nga nakadalagan sa 2022. Grabe no. Halin sa mayor, vice mayor kag napulo ka mga konsihal action hands, wala kontra. Action firing line. Grabe nga pag manipular sang grupo no ni Mayor Rene Gostilo. Anong birtod nila siniman? Action firing line. Siguro maayo gid ang iya sini nga performance nila tanan-tanan nga away gid mi isa nga nagtulo-testing kontra sa ila to ho. Bisan sa mga konsehalis waay sang may nagkontra pulo o kunduse. Check taribig karon kay ti sa mga component city like San Carlos City, pulo lana ang konsehal dira project naton kompleto nga detalye sa karon. Amo ning maayad-ayad iya kay way gid enkwentro. Action firing line. Wala enkwentro mga kaaksyon. Pero no, galing kay kun magulo enkwentro kamanda nga duway ka man makinaryas. Di daw nag-usik ka lang sa panahon mo, no? Duway ka man gyapon pasingadtuan sa mo ning enkwentrohan mo. Action firing line. Kag masobra 40 ka mga kandidato diri sa Negros Occidental, bisan manihol na lang kay wala kontra. Kanami no. Amo nang nami no. Gani nga iban diri wala kontra, bangod nga kwan mo, ginariglo. Ang iban wala gid may nagkontra kay maayong performance. Action firing line. Pero ang iban nga wala kontra ginariglo, daway man ka challenge kung mag-amo na. Action Brian Borden. Action firing line. May reklamo karon nga tistingan ta nga malambot ini. Reklamo ini sa mga driver, mga kaaksyon diri syudad sa Bacolod. Batok sining libre sakay bla nga iya ka Valyacar Transit ni bla nga sagi lang kalupad-lupad sa Bacolod di way man ni unod. Action firing line. Pero suno sa ila, may allegation sila nga ang ini nga mga basis mga kaaksyon alinbi sa sumag handumanan, may ginapasakay sila nga hindi man frontliner. Kaya nakabutang na nga libre sakay sa frontliner. Mga muna bla? Di sila mismo nagakita nila nga pasahero pa ni dapat sa mga jeep. Wala na pasahero si jeep kaya dito kasakay sa series bus nga ini. For free. Pero hindi man frontliner. Ti ina, dako nga kapaslawan, sining nasambit iya, nga mga driver, mga kaaksyon project taribig karon, kung ano kalihitimo, kagano kasigurado ng ila sining nga reklamo, batok sining libre sakay diri sa syudad sa Bacolod. Action Brian Borden. Action firing line. Nalikay mga balita, ang ini nga bahin sa aton sining nga pagpangalaga, dulong sa aton mga Action firing line. ang mga balita iya sa nasyonal subong nga adlaw, bati salamat gid sa Ginoo kay ang kaso subong ni COVID-19 ara na lang sa 8,292. Nubo na gid siya no. Kamilyon sa 174,814 ang kabilugan. Ang aktibo nagpabili na sa 98,894 kag ang naka-recover 2,536,260, ang patay 38,660. Action firing line. Samtang suno sa Department of Health mga kaaksyon, dapat na balantayan sa masunod nga mga simana
kay pati gayuno na ang general adult population nga vaccination, no? Suno sang DOH, meaning tanan halin sa A1 to A5 sa tungway pa nakapabakuna sang una humanda na kay kamo ng dason pero hindi ni pilitay ha. Action firing line. Ang mga LGUs ginapapreparar na sa sirimat tiniyon, no? Ang department circular nagahambal nga mag-umpisa o nag-umpisa na sa October 7 ining roll out sang vaccination sa ginatawag iya nga general adult population. Agod nga amat gid kita nga mabakunahan sa bugos nga Pilipinas mga kaksyon. Action firing line. May connection gihapon sining COVID-19 didto sa National Capital Region. Ginpalayag iya sang mga eksperto kag mga otoridad nga nagbasi pa lang ibutang na sila sa low risk mga kaksyon bangod sa report or result nga yara na lang sa tag 2,000 sa sulod sang 7 kaadlaw ang kaso nga na-record dito sining COVID-19. Action firing line. Isa kadako nga panibaan kag wala sang bag-o nga variant nga concern nga nakita na nga aton sa Department of Health mga kaksyon. No, kita mo naglinong si Delta variant. Meaning, basi nagtapos na ang sipa niya, no, sa nagliligad nga mga binulan. Action firing line. In fact, ara sa 0.6 mga kaksyon percent ang hospital occupancy. Nubo na sinimat tiniyon sa National Capital Region kag subuman sa pila ka mga regional mga kaksyon, no? Kag 13% nagid lamang ang positivity according iya sa DOH nga report sa sini nga mga tiniyon. Action Brian Borden. Action firing line. Ang iban nga balita sa politika kita makaksyon kay si Presidente Rodrigo Duterte. Anyways, may connection gihapon sa COVID-19. Si Inday Sara Duterte nagpositibo sa COVID-19, no? Pero hambal diri sang hambal diri sang PSG, wala sang exposure si Presidente Rodrigo Duterte sa iya sini nga anak nga makaduda kag mahadlo kita bala kay kabalo ka may edad na si Duterte, wala sa exposure ining amay sa anak nga nagpositibo sa COVID-19. Tanan nga mga department heads, tanan nga mga men ni Inday Sara Duterte ginpa self-isolate na, no? Bangod ngayon siya ang nagpositibo pero way man dapat sang kabalakan. Action firing line. Ang last niya nga lakat si Presidente Rodrigo Duterte upod sa iya siniman nga mga katawhan dira sa Malacañang sa nagligad nga Biyernes sang ini siya ang nag-alalay gid sa pag-file sang Certificate of Candidacy ni Senador Bato de la Rosa sa pagka-presidente, no? Amo tong katapusan ang iban to medyo nagkahangawa man kiti nakagwa si Presidente Rodrigo Duterte upod sa mga tawo niya, pero mo nang klaro nga wala siya sang exposure kay Inday Sara Duterte mga kaksyon. Action firing line. Samtang ang istorya pamulitika didto ya sa Metro Manila sa gihapon, sunod dire kay Bato de la Rosa, liwat naman siya nga nagpa-interview sa katapos ang media kag nagpalayag siya kon gusto gid man ni Madam Sara Duterte Carpio nga magpapili bilang presidente, kwan gid siya, siya mismo anytime magahatag sang ligwa kay Carpio con Sara. Action firing line. Bisa naghambal na ang COMELEC na interview tasang Saturday nga hindi makasubstitute si Sara Duterte Carpio sa kay Bato de la Rosa kay hindi siya miyembro sang PDP laban. Suno kay Bato, may iban nga national political party nga basi didto pwede si Sara Duterte makasulod mga kaksyon. Ti kadamo bala sang nag-file, no, sang pagka-presidente sining filing of COC. 97 ka mga aspirants nga magapapili presidente ang na-record sang COMELEC. Action firing line. Tihambali ba to sa kon pwede gid man kag may ara bisang tsansa nga si Sara magpapili presidente, siya mismo dayon ang maga-withdraw sang iya sini nga kandidatura. Nan, maga-withdraw siya sang iya sini kandidatura kon si Sara Duterte ang mapapili presidente. Action firing line. Perti hulaton-laton taniha kay si Sara Duterte naghambal gid nga dili jud lagi ko mudagan og presidente. Mo pare-elect ra hapon ko dinhi sa Davao City.
Ako usang humanon, ako ang termino. Action firing line. Gano'n nga daw ginapilit ginila si Sara Duterte kay hindi, no? Si Sara Duterte makaksyon ara sa isyaning founder sang hugpong ng pagbabago sa mga regional gilang mismo, no? Pero ang affiliate niya sini sang hugpong ng pagbabago, amo man ang PDP laban, ang PMP, hindi na ko kilala sang iban, PRP, ang National Party, Nationalist People's Coalition, NUP, National, ano na ganing NUP, no? Ang lakas CMD kag LDP. Amo ni mga affiliation or affiliate diri ang hugpong ng pagbabago nga ginauyatan ni Sara Duterte. Balantayan niya. Action firing line. Balantayan ina makaksyon nga mga giho sa masunod iya nga mga sinimana. Labi na gid sa Nobyembre 15. Karing balita makaksyon no, mga yuhom-yuhom kitanay kay suno sa POPCOM ho, ang Commission on Population and Development nga natingala sila nga tuman kanubo sang kadamuon sang numero sang mga ginbunag nga mga kabataan nagligad ga tuig 2020. Tinga mga tingala gidaksyonan how? Action firing line. Oh. Hambal diri sa POPCOM mga kaksyon sang 2020 ara lang sa 1,516,042 ang nabunag nga lapsag sa bugos nga Pilipinas. Siya nubo ni katama gid nga pagbunag sang mga kabataan. Diba why na sila yung na ba sinatamad ng mga tao nga sagi kahibok bata bla? Action firing line. O hindi gani nagapaminsan na sa ginatawag bala nga family planning na gidman ang mga Pinoy sa kadamuon naton kag sagi kag di mo ya kadamo pabata mo nga way kay sagot. Action firing line. Sagi kay mo ya kapamata da nga ang kabataan mo maantos gutom kundi pinsaron mo lang anay nga amo lang ning bataon to. Isa, duha, tatlo, okay na ni, no? Sang sagi kay mo ya kapaburot bata na pagkatapos way ka ipakaon sa bata mo. Action firing line. Sang 1986 mga kaksyon, may pinakanubo man nga record ining POPCOM mo, nga ara lang sa 1,493,995 na. Nubo tiba siguro amo na. Naminsar sila nga dapat pa jutay-jutay man ang galastuhon kag kalanon kamahal pa dan sa balaklon sumo. Action firing line. Sa Philippine Statistics Authority o PSA nagwa man ang record mga kaksyon. Nga sang 2020 ang nagpakasal sa pagajutay yara lang sa 240,183. Ikumpara mo siya sa 2019 nga ara sa 4,031 o kon 431,972. So do katunga gidya ang wala nakapakasal, meaning ang nagjutay sa nagpakasal nagligad nga tuig 2020. Action firing line. Kaya mo man ang rason kapigaduhon. Subong dan din naging man usong kasal. Una ang asal. Action Brian Morden. Action firing line. Kasi 32 ariho kon kapigaduhon ang paghahambalan makaksyon buwas nga adlaw magadugang gini ang bukol kag pigado naton. Action firing line. Matapos makaksyon nga nag-anonsyar na naman ho ang pila ka mga kompanya sang petrolyo nga magapasaka na naman sang ila sini nga presyo bao susko sa pagkamahal. Nga kay ang diesel makaksyon magapasaka sang piso kag 50 centavos, no? Piso o kun 150 kada litro. Amo man ang kerosene, no? Kag ang gasolina piso kag 30 centavos. Ibulaga ya kita buwas nga aga pagbugtaw ta ang aton sini nga balaklon mga kaksyon sang krudo gasolina sa mga gasoline stations, lain na ang presyo na naman bo kada Martes gini. Action firing line. Kada simana gid nagasaka ang presyo sini makaksyon ti amo ni. Ang rason kun nga ang daw di kay mo sagi kapamata kag hindi ka nay sagi pakasal kun amo ning sitwasyon sa aton nga nagapanguna nga balaklon kay once gani sumaka ining tughong automatic kinaya ang domino effect sina, ang adverse effect nga ginatawag bala nila sa mga baligya sa merkado, automatic man ang magsaka mga kaksyon. Action firing line. Okay, ginatransport mo no? Ginatransport mo, ginabayran mo pa magkarga ang tao, ti kananglan ginansyahan ginasang negosyante, no? Tiyo, saka na naman sang 1.50 ang diesel kag 1.30
ang gasolina. Ti ang diesel antaw kakaina 47.85 bla mo. Ti buwas pagbugtaw ta huluhamboy na ni siya sa 50 ang kada litro. Action firing line. Ang sa gasolina naman niya, nagahuluhamboy naman sa mga 55-56 ang litro bosusko. Ano na ning sitwasyon naton is pungsod Pilipinas man? Action firing line. Pagintindi naton may ara sang natalana nga meeting mga kaksyon ang aton sining nga grupo sang transportation, no? May angot sini. Kiti manawagan na naman sila kung ano naman ang dapat nga pagahimuon kag ayoon sining nasambit iya nga pagsaka sang presyo na naman sang petrolyo, mga kaksyon. Action firing line. Sige pakaronan tana sa aton sining nga pagpangalagad kay medyo alang-alang pang aton sining nga resource person, ma-commercial lang ako for a while. Pagbalik naton kompletohon tay na plus atong reklamo sang mga pa-driver sining libre sakay. Action firing line. Anyway, sining nga bahin sa aton nga pagpangalagad mga kaaksyon, ginadulong gid sa aton sang Life Extension Vitamin D3. Ining pampamakod sang immune system plus pagid ang life extension. Alas 7:35. Si J. Phil Chavez Mercaral. Good evening po. Shout out lang ako sa akon pamilya sa Victoria City. Family Mercaral. Watching from 303rd Brigade. Wow, salamat. Si Apolonio Ihina. Ano gusto sang population commissioner of ma-overpopulated kita? May gani ina kay nagbahar ginabunag para mag-ayo ang aton ekonomiya. Pareho sang ginhimo sang pungsod Japan sang una. Thank you. Si Ters Vergara Sancho Ara Angel Ricoperto. Action Bry watching live from Woodside 1 Alhis always ginaga-monitor. Thank you, Gid. Milili Oligo, Merly Dolido Magallanes, thank you man. Vincent Tabilino, naga-monitor sa Mandalagan. Thelma Igiko, good evening, Sumbray, monitor kami di Celine Holmes, Barangay Stefania. Si ginatamyaw ni Thurs Vergara ang niya sining mga upod sa Moises Padilla. Elvira Hilugo, Action Bry, monitor lang ko di sa Charito Heights, Granada. Thank you and God bless. Si J.O. Aison Belnas Lirazan, kay kamahal mag-swab, estudyante pa ila fully vaccinated na. Si Siagapon, good evening, Action Bry, san o pwede ka puli ang na-stranded nga taga Bacolod, ara sa Iloilo nga hindi need ang swab test. Thank you, Get. Why pa na sang update subong update na buwas inang EO ni Mayor Bing Linardia nga why na kuno swab test ng fully vaccinated. Oo. Virgil Pinda naga-monitor sa Celine Homes, tamyaw yaman si Ruslyn Bison and family sa Calatrava, San Carlos, Kagolpinda family sa Canturay, Sipalay. Gapamati. Salamat. Si Tats Dilantar, good evening, Sumbray, halin ini sa family Dilantar sa Spar 13. Barangay Bunga. Pwerte ka tugnaw nga panahon pero mainit-init gid basta ikaw ang pamatian namon. Bo salamat gid no. Mayong gabi lang gali kay sa family de la Cruz sa ilan ni tita ko sa Puro Kape. Paraday yung gabi lang da. Salamat gid Sombray. Sige. Roberto Heraposco Caraballo, mayong gabi Sombray, dapat hindi libre sakay ang signboard, butangan nila frontliner service para wala malisya. Correct? Tsakto man na. Boards Asa. Salamat gid. Okay. Rosalina Arellano Araman. Ana Sinoro Lagranha La Carlota. May gabi. Jose Eugenio Noble. Si Madam Elizabeth Malaka Gamala. Naga-monitor man. Liza Montecastro Narciso. Good evening Pinas. Good evening Qatar.
listening and watching from Doha, Qatar. Wow, thank you. Thank you again, ma'am. Alright, si Zinaida Tumayan, sige, tawagan ka na namon karon mama. Lilia Taton, good evening, Sumbray, always watching live, stay safe and God bless. Homa Lomina, Baryoga Ray, Diding Alohamiento, Ruchel Fulgencio Susana. Good evening, Sumbray. Kag sa tanan nga nagapamati, monitor lang sa Pandanon DSB. Take care, always, God bless. Mga ka-aksyon. Salamat. Manjo Arnijo Araman. Lito Secundes sa Riyadh. Thank you again. Si Maria Ko. Veronica Santillan Manukan. Melili Uligo na Tamyawya Vanessa Star Mayo. Jinke Dayalagdon. Noel Amar kag Alex Montesa. Okay. Si Ronald Becerra, Action Bry, monitor lang ko ni San Agustin, Romblon, lihog lang ko grit sa asawa ko nga si Juliet Dirasa, Estoms 2. Salamat, gid. Star Mayo, good morning, evening, Action Philippines. Action Bry, watching live stream here sa duty. Grabe nga duty hay ni iya, akon short sa nurses, basta gahapik lang, pamati, imo Action Bry from Minnesota, USA. Wow, salamat. Vincent Tabilino, Mandalagan, L.A. Amante. So, Bray, pwede pa po pumasok ng Bacolod. Pwede, good sir, basta meron kang swab test. Simonian Ramos, nag-monitor man sa Barangay Kabog. Joseph Pacifico, good evening, so Brian, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique with Roland Villalba. Smigol Bagens, makabayo na lang kami, Sir Bry, para di gasto sa kurudo. Pwede gid. Carmelo Garingo. Good evening po. Shout out po watching from Kuwait. Haling kay L.A. Amante. Sige. Alright. Aha. Diri sa Dalom. Fred Tugaf Jr. Action Bry. Good evening. Monitor kami di sa Morosya. Update sa ulanon nga tiyempo wala di untat ulan. Bao hinay. Sige. Relax ko gamay. Mabalik ko na gino guys. 7:41. Paki-share lang.
Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod sa luto sa Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:51 na sa aton sining nga pagpangalagan. Aksyon Firing Line. Antes pa naman mga kaaksyon, ang tanan, gina-endorso naton sa inyo ang DTX 500 capsule, ano? O galiyon ng pag-inom sini, kami tatlo
firing line. Ante sa report with Action Marlon Hinovia Makaksyon, may gabi lang kay Eduardo Viterbo. Naga-monitor sa aton nga pagpangalagad. Ginatamyaw niya lang si Roby Ann Viterbo. Si Jan Acosta nagatutok man sa aton nga pagpangalagad. Jinky Dayalagdon. Gina-greet niya man lang si Mr. B-Boy Villastor, Star Mayo and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Lily King, kag iban pa. Si John Biatin Sibalios, yung gabi Action Bry, watching lang sa Ibi Magalona. Samtang kapanyapo na, greet ko lang na kumari ko Beth Gamala kag Star Mayo. Si Anthony Parides Araman sa Parides sa Carmela, Talisay Sirima Kaksyon, gapamati sa Dublin, Ireland. Bao salamat gidra sa inyo. Si Warren Ortiz Aramana, nagatutok sa aton sini nga pagpangalagad. Action firing line. Sige, bao grabe ho. Ang landslide di kay nagali aksyonan, may 20 ya ka mga persona ang ginpang rescue ang DRRMO sang Don Salvador Benedicto. Action firing line. Kagang ini nga mga ginpang rescue nila, mga customer ang iban diri. Ay nano nga sitwasyon. Tama na ning resulta nga wala gali ang iban dira isang kompleto nga permiso halin sa banwa nga pinagusto lang kamoy kapatindog sa mga building yuda sa kabakyasan. Action firing line. Kag ko makaproblema ng mga building nyo, mga edipisyon nyo, dayon nyo pangayo bulig sa banwa tera, ginpasira sang alkalde anay. Nung ibanda nga wala kompleto kagwa isang otoridad, sino mga engineer nyo da, nga magkalaros na kamo da nga may ara kamo sang customer, disgrasya ginang ubra nyo na mo. Action firing line. Dira kamo ya sagi patukod sa may mga kabakyasan na sang Don Salvador Benedicto. Inabala sa mga imposible na nga butangan sang balay kag building, butangan pagid kasi siyempre may kwarta nan. Ti hala pangkalkal da. Ti ang duta kun way na sang gamot, kun sige ulan, mabigay ginaya. Action firing line. Karyo, ang alkalde sa Don Salvador Benedicto nagpasira na. Nan. Kag may ginpang rescue kay ina, tituduhin nyo pa da. Kay mamroblema, gika mo pila kadlaw da. Action Brian Borden. Action firing line. Naglain pa kay ang alkalde, pasubong basulan sa ubra nyo na. Kay pwede lang yung maghapit sa banwa da, ang alagyan na ng munisipyo da, opisina sa alkalde, nga department nga naga behind sang pag-isyo sa mga permiso na duway kamuya kadtuto. Action firing line. Ay, susko. Oy, may gabi naga-monitor si Alex Montesa ho, no? Naga-monitor sa aton sila nga pagpangalagad mga kaksyon. And di na tong gusto magpa-interview sa aton parte sining libre sakay nga ni man duway nakbutwa. Action firing line. Nagareklamo sa libre sakay bising interviewon ta na naka-off ng imo nga cellphone da. Action Brian Borden. Action firing line. Dire kita sa mga balita na Action Marlon ni Navia ho kay mga kwan ini nga mga kandidato, mga tawag siniman ka di buenas kag way kontra mo, no? Tido ka tawhay sang pangabuhi nila Capital reports. Sa diin ini nga mga lugar. Kumpletuhon ni Action Marlon ang balita ng Action Marlon dulong sa aton sa D3 Bayodug. Action Mar, mayad gabi. Action na bro, mayong gabi, ari ang actually hindi pa niyo matawag sobrang penal nga listahan sa mga kandidato para sa Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Kapati may proseso para sobrang nga dapat sundon diri. Ini nga lang sa mga nag-file sang ila sa nga COC, dalon pa ni dito sa bahin sang Comelec Metro Manila. O si Saon kag itiron pa ni tulid sang Law Department sang Comelec Akson Bray. Agati mayara ni sang pagkasala pa no? Antes i-insert sa i-evaluate nila di kay banti mayara sang pagsalaay nga matapo pa. Kon bala ina nga kandidato may ikasarang sa papangampanya. Ito to, moderate pa no isang candidate. Partikular sa bahin sang posisyon sa pagka-presidente nga tatlo na lang kabilog kulang, isa gatos na. Gabi na. 97, isa lang daog. 96, ganun magkaladula, pero the reaction bray sa Negros Occidental, karkulo ko action bray, I don't know kung may-ari dali nga makakas kag mapapatudan nga nuisance
candidate, no? Depende siguro Action Brian kay kung ako maglantaw sa posisyon sa pagka-alkalde, Action Brian, so far do mayara sang ginadudahan mo, no? Nga posibilidad no isas candidate bangod nga mga pila na kuno kadikada ning balik-balik ya papili alkalde, no? Pwede na gali nga mo sina. Okay, way pa naman nagsumbray maaprobahan kag mangini sa kakasuguan dining agna bla nakapending pero sa bahin sang kamara. Nga ang noisance candidate kon maramatun-an kag nag-file gyapon nagsumbray multahan siya 100,000 pesos pinakadubo minimum. O pa naman nagsumbray way pa na ara pagkakabit-kabit para sa bahin sang House of Representative. Okay, kita diri sa aton nya able to basa kag sulat basta Pinoy ka lang ya batunon kasi kung election mar mo. Ani man pero may napiaran ko biya Action Brian nagligad pag sa nga filing bla October 1 to 8. Hindi kung may time ginalantaw ta ang ICOC kay pwede mala na mo. Ginakuhaan ta sa picture pagi sa ato sa nga cellphone. Pero may napiaran ko bla Action Brian nga sala-sala ba lang spelling. Ay, sus. Oo, silingon kabaro sa tuod magsulat pero daw kulang ang iya sa ano nga ihibalo sa spelling ang ginatawag. Amo na balaga ni nga ang iban tam mark lang gani mo, no? Tam mark lang gani mo Action mark. Oo, kag mabalaan ta son Bryce bisan sa pagperma bla. Daw kasi kuawi magperma sa ang isa to ka kapisan si Usiya lain ang stroke ang ikaduwa lain man. Basta ikaduwa na stroke dia. Pero stroke din ang agi ya, no? Anyway, there is a Negros Occidental ang sumpray po naton. Laki episode sa Bacolod, para at least pagkapukusan na lang ini. Kay diri man ang sumpray ginasap sang Comelec Bacolod sa Comelec Province mo. Dahil nasa nga listahan. Ang Comelec Province amo naman ang masikaso submit dito sa bahin sang Comelec Metro Manila. Kasi punta tanan ang sumpray nga posisyon niya. Hubalin sa pagkagobernador papanaog sa konsihal. 733, no? Ato niya isip, ginutihan ko na isip kay Action Brian, ay kay way sang sumada ang Comelec. Dapat may number na sa dalom. Liban, ang balaan talang, ang mabalaan lang nga sumada, ang kanamoon sa mga kandidato sa pagkakonsihal. Kaya may number mo, no? So, ang last ka number mo ng kanamoon. O sa ato ng sumbrayo balangkina, tiginutihan, tanihalin sa governor papanahog sa councilor. Ang isip nato ni 773. Lakip Bacolod, Lakip ni sunod sa Bacolod. I-double check na ng sumbraya, o kung triple check na, maginisang ka na mo na. Ibisan, tuman kagagmay sang listahan, pero ginutihan ta ng sumbraya para at least papapalot na kung ka na buon gid. 773. Ang governor, 3. Ang Vice Governor, 2. Ang Congressman, House of Representative, 14 ang nagpapili. Lagi pagulod Ang Provincial Board Member, di siyempre wise pagulod sa province siya. Ang Provincial Board Member, 19. Ang Mayors, no? Ang Mayors, 68 kabilog na papili. Ang Vice Mayor, 64. Kag ang Councilors, 603 Action Brian. 603. Ang total mo ni 773. Dari kita sa Tauhay, pinsar nila. Tauhay way na gid, no? Okay. No need. Iba siguro ka kampanya, managsunda para mga kampanya, ni kapati huya mas laguro bla. Nga mag-alala sila ka panipuko na. Kag basi kun ang boto ya isa lang o doon bisan isa lang boto daog na. Basta makita sa iya sa nga constituents basi ko malipatan ngalan niya. Pero sure winner sa Action Braya, no? 43 lak bilog ni. Kay na sobra sa auto report ko 33. Wala ko gali makita nga ang San Carlos City daw na kaligtaan ko ba ang San Carlos City ang sombray. Kaya kinahanglan lang sang pulo ka mga konsihal. Pulo. Kada mo sa mga nagpapili dira konsihal, pulo man. Grabe, no? Isa kalinyada lang ne?
Talagi kalaynada, humalin sa mayor, sumpray vice mayor, kapulo ka mga konsihal. Gali kiti dugay na ginman nga mga elections direction mar nga bisan may nagaengkwentro pa hindi gidya ka daog sa ila. Oo. Unahon ko rin sa Carlos City. No? Kaya kung sa mga hampang pagsupra nga taxi, Bukit Orop di. Oh. Oo. Ini sila tanan ang National Political Party nila, Nationalist People's Coalition. Why sila sang local political party kabanti? Ini kalabanan ni Love Negros di siya. Love Negros galing tiyaw na sulit-sulit na tunti siya local political party kaya why sa ma-accredit sa Commission on Election kundi local political organization lang siya. Grupo-grupo lang diya. Grupo lang so hindi na pwede ang sobra maka-issue sang Certificate of Nominations and Acceptance. So kabanti hindi siya accredited nga local political party sa COMELEC. So ang tanan ng sobra ni Nationalist People's Coalition ni. Mayor sa gihapon incumbent Renato Gostilo. Ang Vice Mayor sa gihapon ang Vice Mayor Christopher Paul Carmona. Ari ang pulo ka mga konsihal nga sigurado nang ila sila kadalagan. Victoriana Cabile. Mark Cui. Manghoting ko rin ni Marton. Incumbent ni siya. Benito Gostilo Jr. Jeffrey Hidalgo Ortista man Gani man do. Jeffrey Manales Hidalgo. Unang Manales galang yan sa nga middle name. Negosyante na action mar dito. Armando Laguda Jr. Philip Gerard Maisog. Sakto na. Si Johnny Uy. Carlos Manuel Valmayor. Wow. Jose Carlos Villarante kag si Wilmer Yap. Plakpak. Tawag sila. 40 na kontra. Sila. Pila ka percent kaning need nila action bar para inaabalang 10% pila na? Sa vote population nila Blau? Duway naman no? Duway na? Basta pa ka sa lakboto. Abi ko gani. Sa lakbilog, daw sila. Abi ko kinanglan pa 10% sa voters population nila da. Hindi na kinanglan na. Lain lang kun way gid bala para kawali ko nya way boto. Kag way zero. Predict sa. Way sa nagpili, way sa manapili siya mo. Namabuang. Amo na sa Maraya na sa Negros Occidental, amo ni sa nagisahanon nga lugar nga ang taranga nagkandidato way sang kontra piho ng kadalagan nila. 40 no? 12 pa lang to. No? Mayor, Vice Mayor, kag pulo ka mga konsihal. Dari kita sa ibang pagit nga wais ang kasumpong provincial board members sa 5th district. Pati aksumray provincial board members gali sa 1st district sa San Carlos City way man kontra. Incompetent Romel de Bolgado, Araceli Somoza, 1st district. Ang 2nd district way man kontra incumbent pa ni sila nga duwa, Pal Guanzon kag Samson Marhan. Ang sa 6th district incumbent man re-electionist way man kontra Jeffrey Tubola kag si Matso Alonso. Sa kongresista, 4 ang sumbray, no? Kaya pati sa sunod sa Bacolod na mong pinagkatama ang sumbray enkwentro congressman mo. Ang sa probinsya, 4 ang Y kontra, sure winner. 1st district, Gerardo Valmayor. Halin action bray sa kongresista panaog sa councilor. Bukit, no? Gerardo Valmayor, 1st district. 2nd district, Alfredo Marañon III. 4th district, Juliet Marie Ferrer. 6th district, ang nagbalik na si Mercedes Alvarez. Dari kita sa pagkalkalde, Mayor, Bago City, Nicolas Yolo, ang vice siya, Weman kontra Ramon Torres. Sa Cadiz City, ang Vice Mayor lang na way kontra Lilia de Colungon, among incumbent re-electionist. Kawayan, incumbent re-electionist John Ray Tabohara, isa rin nga Vice Mayor Analisa Tabohara Soriano. Ibi Magalona, incumbent Marvin Malacun, ang Vice Mayor may kontra na may enkwentro. Ang sa Panuwasang Ilog, Magotod, incumbent gyapon re-electionist John Paul Alvarez Mayor, Vice Mayor Hinaro Rafael Alvarez. Panuwasang Manapla, Wayman kontra Mayor kag Vice Mayor, ang Mayor Manuel Escalante, Vice Mayor Edgar Pagayunan. Pontevedra sa Iman, Wayman kontra
o si Maria Alonso kag Jimmy Gavan mga re-electionista ron. Panuwa sa Purupandan, ang councilor nga si Antonio Suatingco nagpapili mayor, ang sabong vice mayor na tapos termino niya nagpapanaog siya papili vice mayor Antonio Miguel Peña. Salvador Benedicto, Wayman Contra, magutod, Mayor Lawrence Marxlin de la Cruz, ang isa ni Vice Mayor ni Hemia de la Cruz. San Carlos de Nasilintana, nalawag tanagay na. Ang Sipalay, muman gyapon balik man re-electionist ang tandem Danday, Maria Gina Lizares kag Oscar Montilla. Ang Savalia Tulid, ang mayor may kontrada, pero vice mayor mo yang way kontra. Ang incumbent nga si Romel Yogore. Sa Sakay City, way kontra duwari. Ang vice mayor subong nga si Narciso Havilosa amo nagkandidato bilang mayor. Ang isa ni tandem running mate bilang vice mayor ang congressman subong nga si Leo Rafael Cuava. So 33, no? Ang ini panglawag ta plus ang pulo to ka mga konsehal nga post 43 taran aksyon na bray. Hayahay ang buhay. Yahay buhay, no? Kumain ng gulay. Ang may pinakadamo kandidato sa pagkakonsehal, Victoria City. I see. 32, no? Ang banwa sa Purupandan tani ang sombray, kung walo lang biyang napapili, councilor, Bukit Urot matani, perfect matani sila. Halika natin, nag-surprise eh. Di ba lang Purupandan, walo lang ang councilor, sila nasang kantoni. Yan ang papili ang sombray dira, siyam, subaysa. Pero paning kamot, gini sila kay may isa gali. Isa ang sombray independent. Si Wilfredo Garcia, no? Wilfredo Garcia. Independent. No? Kung walo lang, tanay ang sumbray mo amo sila tanay isang San Carlos City, wala kapatid ng sobra, isa, so may madagdag kita isa. Para magguwa man sila ka mga panya eh. Correct. So ang Victorias may pinakadamo, excluding Bacolod ang Bacolod City siyempre may pinakadamo nga councilor 38 bilog papili mo, no? Yes. Kaya nasundan sang Victoria sa Nasilintana 32. Kang iban pagkita ni Aksyon Bray, may tag 25 ka mga kandidato sa pagkakonsihal. Ang Binalbagan, ang Himamaylan, ang Hinubaan, ang Silay. No, muna sa tag 25. So, ang ibang aksyon na Bray, mga tag line of Patuma, no? Pontevedra pulo ang nagpapili aksyon na Bray da, no? Muna sa, no? Ang sa pagka-mayor naman ng Sumbray, ang may pinakadamo ng enkwentro ara sa apat. Ang Hinigaran, ang Hinubaan, ang Kabankalan, kag ang Talisay. Tagapat-apat ang Sumbray ka mga mayors ang nagpapili. Ang tagtatlo naman, Binalbagan, Calatrava, Himamaylan, Victorias kag ang La Carlota City. Ang dares nagsumbray tag duha-duha na siya. Kag ang iban isa lang gid siya. Swerte, no? Una sa ang update sa isang Comelec Supreme Commission on Election. Singit ko lang bago lamang sunod sa ato sining wall ang active cases sa Negros Occidental, COVID-19 ara sa 4,313 posilingon nagsaka-saka ini sa kabati kahapon 4,254 no? Ang bag-o nga napatay subong 8 aksyon na Bray. October ang subong galing ang kaso October 11 4,254 no? Posilingon nagbubo sa gali kay kahapon October 10 4,313. So bang nag 4,254. So nagdubo siya galing ang kahapon nga patay nga 8, ang sabaw naman nagduga nga patay 15. Madabo-dabo ang surprise bong. October 11. Report gikan sa Commission on Election kag Capitol. Aksyon na Marlon Sinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Firing Line. Okay, balita na aksyon Marlon Ninavia dulong sa aton sa D3 Bayo Dugang
ang mga ang mga aspirants subong nga wala na sang pakapoy pa kay ti wala sang mga kontra. Action firing line. Yung pamangkot dira mga kaaksyon, ang ila bala nga pagpapili subong sang wala sila sang kontra, ini bala ayhan bangod nga ti the best ang ila sini nga performance sa ila sini nga term o kon ginpang ariglo agod hindi pagkontrahan. Action firing line. amo wala nang pamangkot na mo. Ako saludo gid ko da nga wala gin kontrahan kiti puwerteng abilidad. Ang basic services kakadto gid pumuluyo makit-an pirmi, no? Ara ya sa opisina, naga-duty, as in public service gidya, public servant gidya. Pero kung wala ka gin inkwentruhan, bangod gin ariglo, Action firing line. why ko believe, no? Hindi ko believe sila. Angin mo, no, to election Marlon, kay inang nag-file, pagkatapos magsulat ang spelling sa piyak lain man. Ang pirma, medyo alang-alang man, kido, hindi gin magsalalanto. Action firing line. Ako, saludo man tanang ang mga tao, kiti gusto gid magtiraw, bla, no? Gusto gid magtiraw, agod magserbisyos publiko, no? Okay gina. Kung kaysa daw kung hindi naman lang gid nimo be ikaw mismo naghuna-una kabi nga don di man nimo kaya hindi na lang magtulo testing, no? Damo na bla kay nga mabutang lang na iya sa like for example dumaog kagid man subong pagpungko mo na butabi konsihal ikaw tiyang trabaho sa isa konsihal action hands maghimo sang ordinansa, maghimo sang resolution, pirma sang mga pilirmahan dae, no? Kung anong mga ginpasar. Kag maghimo sang pila ka mga bagay-bagay nga dapat kaintindi ka kung ina bala mapuslan o kung hindi. May mga rebuttal dira, may ara sa mga interpellation, may ara sang debate. Di kung way ka na malaya sa kapasidad, hindi ka na lang tani mag-intra. Action firing line. Ining hambal sa aton nga konstitusyon sa Pilipinas nga bisan sino sa aton pwede makapapili. Simplihon ko nga istorya, basta kabalo ka lang magsulat, kabalo ka magbasa, kag 100% Pinoy ka, wala kalakot da kung ano nga mga German Shepherd da, pwede ka makapapili bisan ano nga posisyon sa gobyerno sa Pilipinas. Tiyan mo nang aton iya nga aton nga guidelines kag pagsulundan sa Pilipinas, ti pwede gid. Action firing line. Pero kung ikaw nga wala ka sang kapasidad nga serbisyo, way ka man ideya, kag hindi mo man kaya sa huna-huna mo, hindi ka na lang mag-intra. Kay mangin kaluluoy ang panggobyerno sa inyo banwa kag syudad, kung ara kada nga bisan paghimo sa ordinansa wala ka. Action firing line. O, paghimo sa resolution, ahaw resolution nga hindi pagpalagawon ang mga idik kag mga ido, hindi kayo makbalo, mintra ka production hands. O, nagintra ka lang imo ya kay tidamo ka kwarta, ginbuto ka kay popular ka, pero way ka utok, kay di ka kabalo maghimo resolution gani, bisan mag-ubra ka lang na nga, oy, kabayo nyo higte. Ari may resolution kung ginduso, di kayo makbalo, hindi ka na lang mag-intra. Kaluluoy sang banwa. Action firing line. Kaluluoy sang syudad. Di bla? Prangka na nga istorya. Kaluluoy. Pinsaron ta, nga way ka mo yagin buto dira, agod mangin disenyo ka mo. Kag hambalon ka mo, councilor na siya. Vice mayor na siya, mayor na siya. Oh. Para lang gin makakuha ka sang ginatawag poder, kag posisyon, kilalahon ka, saluduhan ka. Paminsaron nyo ganyagin buto ka mo da, hindi ka mo kay boss. Ang boss ang pumuluyo. Action firing line. Sulugoon ka mo. Oh, pero baliktad na subong kamo yang panugo. Action firing line. Pasensya lang dang aton nya prangkahanay lang ni aton mo. Prangka lang ni aton. Kay way kay mo ya pulos kundi ka kabalo mag-obra ordinansa kag resolution. No? Para ano kada? Scarecrow kada no da magbantay sumayan, manugtabog ano nga sitwasyon? I'm sorry. Pero gusto talaga tadlungon ang panggobyerno ta nga hindi tayo paghimuon nga daw kingkoy kita. Action firing line. Nga daw, ang inang ihimplo sa iban si Manny Pacquiao eh. Ibahon nyo ang kapasidad ni Manny Pacquiao.
Kay si Manny Pacquiao, naka-eskwela na ni siya bisan hambal niya to, ang iban nga law nagtapos sa tag pila ka tuig na 4. Political science gintapos sa iban na 4 ka tuig. Kay Manny Pacquiao 6 months lang. Action firing line. Amo nang ginapabugal niya pero ti kulang syempre. Kulang ang ideya pero sa dalayon nga dalayon, bangod sa kadamo sang kwarta ni Manny Pacquiao, kag sang iya sini nga mga advisors, kag sang iya sini nga mga kabataan niya subong hindi kabalo actionens magya istorya Bisaya kag Tagalog, puro English tanan. Ti si Manny Pacquiao ya makwanta na madala niya pila ka adlaw ang ginapangita nila labi na gin mga ulo English now sagi nila ka criticize Pacquiao. Why gin man require nga sagi mo ka English da? Action firing line. Di si Pacquiao, bilib kita kabalo ni siya magbasa ka magsulat gid. Kiti lambot man si ibang nga pungsod gani, naka-eskwela gid man siya. Naka-eskwela gid man siya. Si Manny Pacquiao. Dira gani sa Senado, kung kisa na makadlaw man tagid sa ato mga senador da kay nga sagi gina sila ka English da kun sagi ka debate, sagi ka investigar hala English anay, English tanan. Nga nagamamati sila tanan puro malangya kita mga Pinoy, no? Sa ibang nga pungsod may napamati ito Pinoy man na. Action firing line. Pinoy man na ito, may nagasapak, ibang pungsod sa aton, sa gigit ka English da. Ano pang ibang mga tao ay gana mamati sa mga investigation da sa Senado, kay puro English ang iban, puro Tagaloga nyo lang gamitan nyo aton sa nga national language, balang medium ta nga Tagalog, kay damo mamati sa inyo. Action firing line. Last 18 na sa aton sa nga pagpangalagad mga kaksyon, ang nga bahin sa aton nga pagpangalagad, ginadulong gid sa aton sa And we're then action firing line. pagbalik ta karon dugay-dugay, sa Bacolod diri ni patay si Councilor Elmer C. Ang ina-expectar bata yang mabulos. But because nga may sang political party national ini sila, ang NPC ni mapili sa ila. Ang ngalan subong nga naga-float pag-action amo ang former o kon amo ang ikatrisi iya nga councilor. Ay ikatrisi nga ara sa ginpatigayon nga eleksyon sa 2019. Syempre way sa kasulod kay Dusi lang. So ikatrisi sa subong amo si Marlon Solidom, amo ni ang nagagwa ang ngalan subong nga ibulos kay Elmer C. Action firing line. Kag iban pa nga balita karon redaksyon Dale Salazar, mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Hi, I'm Dr. Michael. Star Mayo, habalyak bride amo ga judge kay Sir Manny Pacquiao. He'll do just fine. Give me a break and give him a chance. Right? Right. Joseph Pacifico, good evening, Sombray. Greet lang. Jufel Villalba, Augusto Flores Jr., Jumel Lupez, kag Mutol sang sitio Ambacan, San Enrique. Si Arlie Dan Makoy Araman. Okay. Jin Antonio, good evening, Sombray. Gamonitor gid ko sa bangga. Subong sa FB, Sombray. God bless. Romy Castillo, good evening, Sombray. Gamonitor gid kami subong sa FB. God bless, Sombray. Salamat. Jerel Gadudo, si Colonel Salvador Esperagosa sa La Carlota. Brit Hart Tonato, nagamonitor man sa Intramuros, Manila. Jinky Dayalagdon, happy birthday lang Action Jan Diaz, and greet ko my new friends sa Japan, Meralyn FT Bag and Mini Oliadas from Tucson, Arizona. Vida Abaw sa Mandalaga, nagamonitor man. AK Anatop Id Oil Jeep. May gabi Action Bray, hay lang da gali kay Mamang Ann Defensor. Baos pagkabudlay ngalan mo ba? Jan Acosta, nabasa ako na.
I believe has not dummy like gummy. Judith Calves, Pamposa, naga-monitor ban. Salamat, git. Ano? Check ko rin iban yung mga message dito sa piyak nga side, no? Okay, sige. Thank you, gid. Kabalo ko damo sa mensaheng hindi ko mabasa gid ang iban. Alright. Pero pangitaon ko diyo para sa inyo sa ding benepisyo mga kaaksyon, ano? Basahon tadi kay para area. Do diri nga porsyon do ari ni siya mo. Paki-share lang sang live naton ha. Si Angela Gayondato Castillo naga-monitor sa Bangga Tutong Barangay Bututong 1 Barangay Felisa. Rolly Toriano Vilarde wala la karitar si gani ba? Sargim AOJT ka pa lang na subong an kurman ka na. Christine Minies Villalubos naga-monitor man sa Barangay Pandanon DSB. Veronica Santillan Manukan Huma Lumina, thank you, good. Merly Dolido Magallanes, thank you, good. No? Sige, ang iban, ari sa Dalom. Elvira Hilogo, good evening, Sumbray, monitor lang ko sa Charito Heights, Granada, thank you, good. Ana Sinoro, ginagreet siya lang si Vice Gov Jeffrey, si Gov Bong, kag si Kong Greg. Sige. Barayuga Ray, naga-monitor man, more power sa ARB. Joby Bonares, naga-monitor man. Lilia Taton, good evening, Sumbray. Always watching live. Stay safe. God bless. Jose Pacifico, good evening, Sumbray. Watching live from Sitio Ambacan. Okay, nabasa ko na kayo na. Okay. Maria Teresa Hofilinia, thank you, Gid. Si Romy Castillo, good evening, Sumbrayan. Monitor Gid Subong FB Live. Action Radio. Salamat. Sige, si Milili Oligo na ginagreet lang si Kagawad Timay kag Monet Lubaton sa Mambulak Silay upod si Gina Clavisillas. Si Martin Aliling Araman. Jonilo Norbiak Sombray tamyaw ko lang da mga nagapamati si mo sa Shinda Rene. Din nga barangay ina. Manjo Arniho. Si Joe Aison Bilnas Lirazan kay Mahal, okay, nabasa ko na yun. Leia Younger Esquivel, naga-monitor man. Sige. Si Nora Villalon, hello, good evening, Sir Brian, stay safe, lakas ng hangin. Ba, tuod, ti pang preparargi ka mo da, ha? Sige, mapaway-way lang ko kadali, pakishare lang sa live ta, balik lang ko dagdugay, ha? Las 8:24.
yan na ikaw nang ginapamati, alam mo'n ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon. Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:31. Aksyon Firing Line. Antes pa naman sa report action, Dale Salazar,
approval na gid lamang ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginahulat ni Mr. Marlon Solidom para makapungko ini siya sa City Council nga magabulos sa nabakante nga posisyon ni the late Councilor Elmer C. Action na Brian. Kung madumduman na June 25, 2021 sang nagtaliwan si Councilor C. Action Brian, pero recently gid lamang nakasapol ining Nationalist People's Coalition o NPC amo ni siya ang partido ni Councilor Elmer C. Action Brian, kay ang ila sini nga miyembro dira man sila magpili Action Brian party member man ang magbulos sa saya sini vacant nga seat sa City Council. So according diri kay Marlon Solidom Action Brian, last week according sa iya sang nagsapol ang mga NPC members sa Action Brian kag mayara sa mga votation nga ginpatigayon, and then ang recommendation sang NPC nga mga local members nga compose Action Brian sa mga grupo progreso nga mga konsehal kag local officials ginpili siya Action Brian nga siya ang i-recommend sang local party sang NPC diri sa may syudad nga mo ang magabulos kay Councilor C sa City Council. So according kay Solidom Action Brian, mga 7 or 8 ang members sang NPC sa Bacolod nga nag-vote in favor sa iya, kag ang iyang ngalan ang isubmit sa NPC National, and then ang NPC National amo naman mag-submit sa Office of the President para sa permahan kag approval sang Chief Executive nga si Presidente Rodrigo Duterte Action Brian. So according sa iya, pending ang iya sining mga documents, mga papeles Action Brian, kay once approved automatic mag-service siya nga ika-12 ka councilor sang syudad sang Bacolod Action Brian. Kagati ginmention niya man nga bisan limited ang time siya sining pagpungko bilang ika-12 nga konsehal. According sa iya, mag-perform ini siya sa nabilin ng mga binulan, kag tinguan man nga maservisyohan ang publiko pagi naman sa pagbalay sang mga legislation Action Brian. Una natin nga pamatian si Marlon Solidom, ang incoming councilor sang Bacolod City. At kung ako dahil ibutang, ma-perform kita sa nabilin ng mga binulan siguro nga isang term sang anay Councilor nila, tinuong ang pinakayo, although we have limited time, tinguan sa mga serbisyuan ang pumuluyo pagi sa mga legislation na siguro nga at mapatigayon yan. Galing, sining ko, limited time na lang ang aton mahimo maserbisyo. Kaya pangatik-daw tayo, kung mag-daw ito, kung di aton nga kadayunon Oo. So, expect ka ba siya nga as soon as possible tayo na maprubahan ito sa babaw? Oo, kabay pa tani. Kaya tiara na sa Office of the President mo. Oo. Pero i-clear sir, before ka mo, di ba nagsailong most of the GP members sa Nationalista Party before NPC pa to sila during the votation? Yeah. Wala mo na po yung hindi ko. Okay. Pag-voting nila, they were still an NPC member. Hindi ka man kung hindi ka nakuha, hindi ka NPC, muna pa yung hindi ko. Action Brian, nabatian si incoming Councilor Marlon Solidom. Ang matunggin mention niya, kay before Action Brian nga nagsaylo sa Nationalista Party, si Mayor Bing Leonardia and mga GP members nga mga incumbent, NPC ni Action Brian ang ila sining status, kay hindi ka naman niya makavote kung nakasaylo ka na sa biyak na partido, kay ang rules direction Brian sang DILG, na kung sino dirabi ang magdaliwan nga incumbent nga local official, kundi hindi siya nga partido naghalin, ang party maniya amo ang mag-nominate kag mag-recommend and then i-submit ang mga nagakaigo nga papeles for approval sa national nga party and then i-forward sa Office of the Presidenta. Why gid gali di po there sa DILG, no? Yes, actually kinakitawagan natin si Mama Dayag, wala din siya action rise ang ideya nga may mga recommendation na gali nga ginhimo ang NPC local diri sa may syudad sa Bacolod. Nagparigangot man kita sa regional directors ng DILG pero wala man action rise, naglabay sila ang papeles or ang recommendation sang NPC local diri sa may syudad. Pero kung aprobahan ni Duterte to sa lamesa niya,
maagi gini sa DLG for oath taking action day. Yes, possibly action Brian. Aha. Kumbaga may mga notice na nga starting muning adlaw magapungko ka na bilang konsehal sa Bacolod City kagati mga requirements kag mga seremonya action na Brian na. Of course, kayong pangalan mo ilakip na to sa DLG yang nga councilor Canada. Yes, no. Kagati amuna bala una nag-inform sa aton si Vice Mayor Sid Familiaran nga muna do nga si Vice Sid hindi man niya before NTC, hindi man na siya NTC nga member before Action Brian. Pero naka-mention siya kay nagpangayo kita update kung bala kamusta na ang replacement. So na-mention niya nga si ang NTC gin-recommend si Mr. Marlon Solidum Action Brian. Hanggang mo to gin-tawagan naton Sir Marlon Solidum kagin-confirm niya no nga pending ang iya sining mga papeles dito sa Babaw Action Brian. Sabay naman diri sang anak ni the late Councilor Elmer C nga si Pau C no isa ka nagapapili mang konsehal sa syudad. According sa Action Brian wala pa gid siya sang ideya nga mayara na gali sang recommendation ang Nationalist People's Coalition or NPC. According diri kay Pausi Action Brian, naka-mention siya though hindi pa siya gani may makasabat Action Brian, pero ang ambal niya, ginarespect niya yung desisyon ka partido, pero kung basihan Action Brian, no, ang tradisyon bala, kung may magtaliwan, hatagan sang priority ang pamilya. Okay, basta gani ang pamilya mayara sang interesado sa iya gani dapat mo kay member gin man to sa NPC amay mo, di ba? Yes, duwa sila ni Solidum, member man to si Solidum. Amo na nga recently si Solidum wala siya nag-transfer sa Action Brian. Daw steady lang siya sa NPC. Iti buhos na yung mga kapdanan nag-side sa Nationalista Party. Siya steady lang siya sa NPC and then si Councilor Baribar sa PROMD. No? So kung sa membership nga ginatawag nga spito yati qualified gid sila nga duha, no? Pero secondary lang dapat si Solidum dapat first hand yung pamilya gid ni Elmer C. Kaya explanation sa ato ni Solidum Action Brian ati majority or unanimous gani. Unanimous ang term niya. Unanimous ang term nga ginpili siya sa mga local NTC members din sa mga syudad nga siya ang i-recommenda. Okay. So dapat gali pagboto sa to Pausi o Consolidum sila gyapon yung mapatihan. Tiway kung maginamo sila nga nagbotuhay sila, why na to gyapon ang espiritu sang priority Yes, no. Daway lang yapon nagbuto-buto pa. Kaya actually Action Brian kan basihan nato ng rules, wala gid man niya gina-state Action Brian nga kung may mapatay dira nga incumbent local official, dapat family member dayon ang mabulos. Kay as to the process, sa mga mention naton kay before gid-explain man ni DLG director diri sa Bacolod Mamadayag, na kung may mapatay dira at kung din siya nga parting halin dira man na siya Action Brian pangitaon ang mabulos dapat same silang party like NTC dapat NTC member man na amo na tayong mention ni Senator naton kay Pausi nga gina-respect niya decision ka mga local members ng NTC sa syudad pero tani ginhatagan una priority ang pamilya kay since kung madumduman sa mga previous nga mga pronouncement ni Pausi Action Brian interested siya nga magpungko or magbulos sa labakante nga posisyon sa nga siningamay nga motubala antes man ginbawian sang kabuhi ginpamangkot na siya kung interesado sa Action Brian interested man siya. So sa dira pa lang dapat gintagaan man sa igtalupangod, no? Yes, ang Action Brian kung nila mga basta may mga internal man nga mga istoryahanay or dira ang sitwasyon, no? Tisubong nagpapili siya sa piyak pang grupo tintonses gina. Ang mga Action Brian. Pero NPC na yang sining certificate of nomination and acceptance ni Pausi. NPC ginaya kay naka-mention na before si Congreg kay siya diri ang district chair sa NPC sa Bacolod City. Kaya actually ginulat natin ang official statement ni Pausi kay basi bla magapagawas sa Action Brian pero kay na nakakuha siya naton sang lipot nga interview. Alwa pamatian naton si Pausi. Nang ako dito, wala pa yun ko na idea, bala party sina, kung sino ang in-recommend bala. Clueless kapag gali Miss Pao regarding sa recommendation? Oo, nang clueless din ko. I see. Wala gid may nag-inform si mo nga any NTC members? Wala pa yun kami kasarya. Oo. But with the development, Miss Pao, ano yung mo sa ning reaction nga muna nag-expect ka man nga before gusto mo man magpungko bilang counselor mabulos kay papa mo? So siguro kung sa akon, i-respect ko man ang decision nila if kung hindi man ako ang mabulos kay papa. But nag-signify kaya sa intention mo before nga interesado ka gid ya? Ako nakatok na ko sa council
regarding sa gusto ni Papa ako mabulos sa iya. Pero kay do ang process gali votation ng gali Miss Pao among NPC members. Do ka okay man na siya sa imo. Kapag kung i-base naman mula sa law, do lapan sa lil, ang una ang ginahatagan sa is the family. Priority. Oo. Action Bray, si Miss Pao, sino ang anak ni the late Councilor Elmer C? Ang tingog balay doon, di pang political figure, no? Action Bray, do gadjas paniguro si Miss Pao. Kabuot lang. Anyways, tingog man lang na. Nurse by profession ang anak ni the late Councilor Elmer C. Action Brian. So, matingin ang tingog. Sige lang, day. Paninguha lang, day, ka magdaog ka, day, tiyan mo na, no? At party siya sang Team Asenso Bacolod. And then si Sir Marlon Sridom naman, part naman sang Grupo Progreso Action Brian. Piyak sila kag piyak nga partido. Pero amo na, may remaining months naman nga nabilin. Lawig pa, no? Lawig pa. Pero ang salary Action Brian niya, hindi na siya automatic nga once nga nagtaliwan sa konsehal, kag may gin-nominate or gin-recommend after pila pa ka mga binulan, hindi na siya ma-start kung when siya napatay. Kundi ma-start niya siya kung saan siya mag-assume kag magtungko, no? Hindi na siya retroactive according kay Vice Mayor Elcida Familiaran. At siyempre, kiti bago ka lang nag-duty, sulduhan ka way pa ka-duty. Kag isa pang status ang sa konseho, ya imtigid man mo. Tatlo ka bulan Action Brian nga nabakante, and then subong waiting sa approval sang presidente. Katag 100 pila na 100,000 na bulans na mo, way man. Sobra. Mga 120 ko kung hindi ka magdala. Makanugo, no? Anyway, sige. Nakasave ang gobyerno 3 months, may quorum man sa Action Brian ang City Council, no? Basta 50% plus 1 kaya quorum na mo. Yes. Kag hulto nato na ang approval sa presidente. Kay mo na, most likely maprobahan Action Brian hulto natin nga magpungko si Sir Marlon Solidom. Kag ang iyaman sini nga mga agenda kag top priority once makapungko na sa City Council. Congratulations sa iya. After all, after sa pila ka try Action Brian, kay 3, 4, 5. Pero hindi niya parts ang selection. Hindi niya parts ang election. Election, no? Wala pala ginapabot ng mga incident Action Brian. Normal na. Yes. Sige, Action Dale, lang ko hasta na ya. Yes, Action Brian. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale sa Lazar. Una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Kung maprobahan gid man for Mr. Marlon Solidom, ati congratulations gida, no? Wait mo kay mo na yung proseso mo. Pero kung tawon tagid tani, tagaanta prioridad ang pamilya pero kabaluni sila sang ila ginahimo dira. Action Firing Line. Okay, balik ko dugay-dugay mga ka-action. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May kabilang kay Rande Arsiaga Santisas. Salamat gina, no? Dennis Richard Tiboroma, oo man sir, kay diriman gani Samon San Enrique, Ligad, duhaman ka konsehal amo na patay, pero ginhatag to sa pamilya kag konsehal ang replacement niya. Amo gimana tani mo. Bisan ano pa nga pulo proseso, kung may ara man lang sang right ang family, dapat dito gid sa family. Kung may interest ang family. Si Milili Oligo anay kay nagsaylo bata sa lain nga partido ginhingagaw dayon hatag kay Solidom. Sa tribo pula. Ernesto Paul Parino, dinalok na ila dapat ang bata mabulos sa papaya. Precious Heart. Good evening, Sumradyo Bacolod, watching live from Riyadh, Saudi Arabia. Bibing Dagia Bautista, maayong gabi Action Bray, gamonitor gid kami sa Barangay 39, Lizares Avenue. Idol tagig ka. God bless all the time. Salamat. Mima Paloma, Action Brian, maayong gabi. Tamyaw ko ang akon kandidato nga si Councilor John Gamboa for Vice Mayor. Jacqueline Marinio Araman, Utay Benedicto. Liyog tamyaw kay Atan Eran kag Cheche Alihano sang Sipalay City. Nagamonitor adlaw-adlaw sa imo programa. Salamat gid. LC Toledo, Evening Action Radio Monitor lang nanay LC ginatamyaw ko tanan
sa Purok Villa Lourdes kag ang akon pamilya. Rolly Santillana, Zinaida Tumayan, pabuwasan ta na lang ka ma'am Zinaida Tumayan na. Nora Villalon, hello, good evening sir. Brian, stay safe, lakas ng hangin. Amping kamuda. Veronica Santillan Manukan, dirigani sa amo, napatay kagawad, wala ginhatag sa pamilya. Ay nanong sitwasyon naman. Dapat pamilya na mo. Christian Roa, may gabekson Bri. Ate, salamat sa inyo. Balikan ta ka muna dugay-dugay ha. Si Romy Agsam Araman. Las 8:50. Sanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginagampingan padayon aksyon radyo pagkolon yun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon madayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag
balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y samsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:59. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Upod si Aksyon Brian Morgan. Ginendorso naton sa inyo mga kaaksyon
Mayang gabi lang sa kay Kiyen, nag-monitor, Roger Trinidad Jr. sa La Carlota, si Arniel Gonzalez Araman, God bless, Pilton Lipura, Sampurok Sabis, Barangay Villamonte, Bacolod, Romy Agsam. Salamat gid sa pag-monitor. Kagang ibanda, ara na sa gobyerno, ahay, kada sesyon, guro namin mo no? Kada sesyon lang ga-report, 15:30, kabi, ahay, daw wala ka sabot si Junior sa Canlaon City, kay wala pa ma-8. Ano ni Mando? Hindi ko mag-gets. Action firing line. Ano intindihan ko tong iban ko, no? Makadto lang 15:30, labi na gid sesyon sa mga nagdalalaog sa konseho, maybe ine, na? May gabi action, Brian, nag-monitor lang security guard Paul Hamison, kag misis niya nga si Marites, pating kabataan nga sanday John Rafael, Samantha, Lorraine, kag si Paula Marie. Nag-monitor sa aton nga pagpangalagad maka-action. Last 9-2 na. Action firing line. Sige, no? Dali gid lang. Okay, sige. Pabuasan tang iban nga mga dalag ko nga balita, mga kaksyon. Buwasaga, maghilibati kita sa Action Hotline. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinovia. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Maghilibati kita buwas sa magyapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Life Extension, Vitamin D3 for... Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon